Sa number 3, Bacolod LGU po sa SM Prime Holdings Incorporated ang natalana nga magatukod sa kasugtanan para sa Manokan Country Development Project. Kabayan sa masobra 4 billion project development proposals ng SM Prime Holdings Incorporated para sa Manokan Country sa reclamation area among pagtukod sang duha ka mga business process outsourcing towers sa sulod sang 3-hectare property sang syudad. Halin sa Vendors Plaza, hasta sa Comelec Office sa kilid sang Bay Center, ang tuyo sang SM nga ma-develop pinagi sa Private-Public Partnership Project. Suno kay Mayor Albi Benitez, wala sang proponent nga nagpakigbahin sa Swiss Challenge o kung nag-submit sang lain nga proposal para sa Manukan. Gani ginapaabot sang alkalde ang madason nga pagtukod sang kasugtanan upod sa SM. Kabahin man sa ginaduso nga joint development project sang syudad upod sa SM ang pagdevelop sang daan nga airport sang Bacolod. May arrangement ng city kagang SM nga ang rates is almost the same. Pero paano share? Wala sharing kay galis si SM sa aton eh. No? So, ang pag-abot sa Manukan, may subsidized rate kami nga ginstoryahan and I think ang final arrangement si city ang mapili kung sino ang ibutang. So how about ang mga previous accounts sa mga occupants, the mayor? Bayadan anay nila or ano na continuous nila po? Kailangan na magbayad sila anay kung gusto nila magbalik. So, kung sa delinquent mayor, Kung hindi na sila kabayad, we will look for somebody else that will